Iloilo Festivals Foundation Incorporated ginapanghandaan na ang Dinagyang Festival 2022. Pito ka mga tribo halin sa kada distrito magapasakop sa Dinagyang 360. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Magapadayon sa gihapon nga digital ang pagsaulog sang Dinagyang Festival 2022 sa Enero. Sa tema nga padayon Iloilo upod kay Senior Santo Niño, liwat nga igapatigayon ang Dinagyang 360. Magatutok ang presentasyon sa mga Ilonggo heritage kag hindi lang limitado sa mga istorya sa mga indigenous people o kan IPs. Pito ka participating tribes ang magatiglawas ang distrito sang Lapuz, La Paz, Mandurriao, Haro, Molo, City Proper kag Arevalo. Mag-compete sila, may mga magululupod ng mga tribo nga isa ka cluster kay para ma-minimize man naton ang number of performers naton kay tungod kaya man nila ay 20 man lang sila ka performer so duwa ilang tribo i-perform and then may musicians sila nga 15 pero lain-lain artistic team. Dugang pa sang IFFI, ishoot ang mga aktibidad antes sang actual festival. May side events man nga ipatigayon, may virtual kag face-to-face. We are already opening up for side events, but they will have to go through the safety committee. They will have to submit the required list of safety and health guidelines that was already been provided by IATF. Sang Lunes, ginpirmahan na ang Memorandum of Agreement para sa Dinagyang 2022. Upod Kiramal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.